Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the humble and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you do. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Huwebes sa inyo tanan mga utod. Dayawon kag pasalamatan naton ang Ginoo sa tanan nga mga bendisyon nga iya gin andam para sa aton sa sining nga adlaw. Malipayon kita nga nagasaulog sa sining piyesta ni San Simon kag San Judas, mga apostoles. Ang Ginoo nagpili sining balaan nga mga tawo tungod sang ila matuod nga paghigugma, kaginhatagan niya sila sang himaya nga dayon. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginpakilala sa amon ang imo ngalan, paagi sa pagwali sang imo mga apostoles, paagi sa mga pagampo ni San Simon kag ni San Judas. Itugot nga ang imo simbahan magpadayon sa pagtubo, agud nga magdugang ang mga nagatuo sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 12, tubtob 16. Sadto gation si Jesus nagtaklad sa bukid sa pagpangamuyo, kag nagpangamuyo siya sa Dios sa bug-os nga gabi. Sa mag-aga na, gintawag niya ang iya mga gintutunan, kag nagpili siya sang 12 sa ila, nga ginatawag niya nga mga apostoles. Si Simon nga ginhingalanan niya nga Pedro, si Andres nga iya siniutod, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga ginatawag nga Zeluta, si Judas nga anak ni Santiago, kag si Judas Iscariote nga nangin traidor. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family Life. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong aga sa imo Sister Ameline kag sa mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan. Malipayon kita subo nga nagasaulog sa kapistahan sang mga duha ka mga dalagko nga mga apostoles sang aton Ginoong Hesukristo, sanday San Simon kag San Judas Tadeus. Now, ining si San Simon isa sa ka-Canaanite kag isa man siya ka Zilot. Isa ni siya sa mga rebelde kag nagapamatok sa mga Roman invaders. Kag subuman, he preached the good news dito sa Ehipto kag sa Persia o sa Iran. Now, ikaduwa, masyado man siya ka-popular. Bisan diri sa Diocese ng Bacolod, may ara kita shrine dira sa Alihis, the Shrine of St. Jude Tadeus. Ang ngalan nga Tadeus, bot silingon courageous, maisog, kag nagpalapnag sa sampulong sang Diyos sa Palestine, kag subong man sa Persia. Kag patron ni siya sa mga tawo nga nag-experience sang kind of desperation. Nagakadulaan na bala sang paglaom.
persons who are in hopeless situations. Si St. Jude Tadeus ina among sabat sang ilang mga problema. Tungod kay ang iyang ngalan pulo pariho sa kay Judas Iscariot nga nagluib sa kay Jesus and he was in despair. Amoy na nga gusto bawion sini ni St. Jude nga siya mangin source of joy of those persons who are in despair tungod sang paghikog kag pagluib ni Judas Iscariote. Gani si St. Jude Tadeus paborito gini sa mga tawo nga nadulaan sang paglaom kag mga desperado. May isa ka pamatanon nga babayi nga sang una dako iya debosyon sa kay St. Jude Tadeus kag tagsa kakadto niya sa simbahan ang iya permi pangabay, Lord, tagay ako sang isa ka mabuot, maayo kag balaan nga bana. Ti anong natabo suno kay Sister Ameline nga ari disubong sa studio nagapamati kay classmate niya ni yadtong dalaga nga babayi, siling niya nangin isa sa kamadre sa Daughters of St. Paul kag subong superiora sang ilang kongregasyon. Ang Ginoo nagsabat manggid sang iyang pangayo nga tagaan siya sang matudtuod, mabuot kag balaan nga bana nga amo gali si Kristo mismo kay siya nagmadre. Tiyan mo ganina nga halong makita ko kaysa sang aton nga pangamuyo sa Ginoo kay literal gina siya mamati kang magsabat. Kung kaysa makibot ka lang beyond your expectation, your imagination, ihatag igali ang sabat sa imo pangamuyo kag sobra-sobra gid nga kalipay imo mabatyagan. Tiyan mo ganina nga sa sining pagpamalandong batian naton ang dako nga papel sa mga apostoles, mga haligi ini sila sa simbahan. So ginlawag gid sang ebanghelista ang ngalan sang 12 ka mga apostoles. Pwede malang na iyatani nga he chose the 12 of them. Period. Iyaging pili ang 12 sa ila. Nga gingalanan gid sila tanan. Anong ara sa ngalan? Ang ngalan nagasimbolo na sa aton identity, sa aton dignidad. Ini sila nangin leaders ang simbahan, mga obispo ina sila. Kagani they have the office that they represent. Gani may ngalan. Kag ang ngalan naton amo inang aton pamaagi sa pagpahayag sa aton serbisyo no para sa mga tawo. Ti amo ganina nga halungan kay ngalan gintagaan ina sang puder sang gahom sang Dios at nga madaman ang maluwas paagi sa imo nga ngalan. Ti ang ngalan kuya si Ronaldo no ang kahulugan niya sina sa almanake firm judgment. Ti amo nang nutod nga ngalan nga dapat insakto, precise, kag subuman may kalidad permi ang imo nga mga desisyon agud nga makahatag ka serbisyo sa iban kag ikaw mismo magmangin malipayon. May classmate man ako sang una, panawag namon saya si Ferfer, pare sa Kabangkalan. Kay isa man sang ato mga resource persons dire. Ang totoo nga ngalan, Father Ferdinand Fernandez. Titawag namon Ferfer. Masyado na sa ka-welcoming, maalwan kag mamiguhon. So, may arama kami classmate nga ngalan niya si Nito Del, isa ka pare kag rektor sang Redemptorist Church Bacolod. Kay kombinasyon ina sa ngalan sang iya tatay kag nanay, Juanito kag Delphi, Nito Del. Pero may classmate man ako nga ngalan niya si Davino Grimo, wala sa yamang pare, professor sa Subo, may PhD, religious studies dira sa Lasal. Kag ang ngalan nga Davino Grimo, kombinasyon inasang tanan nga ngalan sang iya mga utod. Ang David, B, Bernard, No, Norma, Greg, E.M., Emma. Ang nabiling sa iya, Davino Grimo, the B for short, kay kalawig, very unique name in the world. Ano ba lang kahulugan sa imo nga ngalan? Ano ba lang ang ngalan nga ginhatag sa imo ginikanan? It is not just by coincidence no nga gintagaan ka sa ngalan. Kay ang Dios kung magtawag sa aton, nga natawag niya kita sa aton nga ngalan. Kag kung tawgo niya kita isa ina kadako nga regalo, apang dako man nga responsibilidad. Kay kabuhi mo ang kahulugan sa imo ngalan, himuon ka sang Ginoo nga iya instrumento sa pagdala sang kaluwasan para sa tanan. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Tinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Sa diin napahamtang ang simbahan ni Kristo. Ang simbahan ni Kristo bilang isa ka katilingban na hamtang kag nagakabuhi sa kalibutan. Nagapadayon sa nalapnag nga simbahan nga ginadumalahan sang salili ni Pedro kag sang mga obispo nga may paghiliusa sa iya. Paagi gid lang sa simbahan nga ang isa ka tawo makaangkon sang kabuusan nga paagi sang kaluwasan. Bangod ang Ginoo nagtugyan sang tanan nga bendisyon sang bag-o nga kasugtanan sa talupuanan sang mga apostoles sa pagpangulo ni Pedro. Ang Katisismo. Ang katisismo. Ang Katisismo sang aton simbahan Katoliko. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 23 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga panatuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Webes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 28 kita. Kadasig lang sa mga inadlaw ta, no? Pet sa 28 kita sa bulan sang Oktobre, tuig 2021. Kag sa gyapon ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilla. Hope di naman ninyo kami no tub-tub sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man yung mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pag
dulong sa mga balita sa inyo subong yang aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So ano bala pinakamarga pangunang mga balita nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga mga top stories of the day kun sa rin no subong adlaw kita sa liwat Huwebes kita sa karon nga adlaw Banwa pet sa 28 kita sa bulan sang Oktobre tuig 2021 and it's 58 days to go na lang iya mga kabinan, no? 58 dias na lang ang nabilin kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. 58 more or 58 days more to go. Grabe, no? Kadasig lang sa mga inadlaw naton. Nagahilapit kita iya subong sa katapusan nga bulan sang Oktobre. Nagahingapos na ang bulan sang Oktobre sa aton nga mga kauturan kaga sa aton nga mga kabombo tuig November na and lapit na ang naton subong bantayan syempre November 1 although nga relax lang kita na no hindi kita makakadto iya sa mga tagsa iya ka mga sementeryo sa karon no pero sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo anong mga nagapanguna nga mga balita kag tupiko nga aton iya nga diskusyonan diri sa aton nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo report sa first edition. Una kita sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita local sa aton nga mga kabombo. May mga 3.4 million nga balor sa illegal nga droga ha nako dakop didto iya sa may San Carlos City. May 7,000 kilos man sang giant clams nga nakitaan ho dito iya sa may syudad sang Sipalay. Subong nagapanghakkroy gid especially ang aton mga kauturan mga mangunguma no kay nga kataas ang presyo sang fertilizer ti ari na tanan no taas nga gatong mga nagapanguna nga mga balaklon pati fertilizer no hamuning mabulubudlay gid sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no and subong man sa dugang pa nga mga balita no balita pungsudnon lowest so far halin iya sa bulan sang Mayo ang pinakanubo nga kaso sang COVID-19 nata na record kahapon nga adlaw 3,218 ang kaso sa Pilipinas. Actually, sa Drias aton sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. But amo maning nagbalik naman no, nagnubo naman ang aton iya nga kaso sa 2-digit as in nubo gid no sa aton iya nga mga kabombo. So amat-amat na ni no, kabay pa nga magsigi-sigi lang. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita no ining COVID-19 antiviral pill Molnupiravir pagasuguran na nga i-roll out sa aton sa Pilipinas sa masunod nga bulan or sa November. Kag subong man sa aton pa mga nagapanguna nga mga balita no ang nuisan candidates pamultahon ti dumilian nga kandidato no ti miyara ginatod nga naga-file nga ti do sa wala lang man no tigali mga nuisance candidate man kag subong man si Galvez nangayo sang pasensya sa lapses sa protocol sa Dolomite Beach ground ang ground commander ginakakasang DENR kag subong man sa lugang pa nga mga balita pungsudnon nga aton man iya nga tutukan sa subong yang aga or balita nagikan rather sa luwasang pungsod ngaton man yang diskusyonan sa subong yang aga ang WHO hugot nga ginatunan ang may Delta subvariant naman so sa pagkadamo lang sang variant pero maski magrampa maning tanan nga mga variants nga ini no importante bakunado kita para nga mabalik na ta sa ning ginatawag mabalik na ta sa normal hindi man gid normal so amo ning ginabal naton nga new normal okay so initanan diskusyonan naton samtang kita nagapangalagan sa subong yang aga sa liwat diri gid lamang sa
Webes naman nga edisyon sa aton nga palatuntunan subong diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Si subong adlaw kita, no? Again, petsa 28 kita, no? And it's 58 days more to go. Kaga magkaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. So kamusta kamo dira, no? Sa mga kauturan naton sa aton nga mga suki sa subong naman nga adlaw. Panibagong adlaw, so maulano ng aton nga tiyempo, no? Tulo ang aton nga kalibutan karon magatsikya naman kita sa pag-asa para sa aton nga pinakaulihing nga rakat sang panahon. Syempre, no, speaking sa malanon nga panahon bauti hindi na ni magsigi-sigi kaya nagapilila na karon sa gwa sang University of St. Lasal para sa nagahilapit nga pagtapos, no, pila na lang 3 na lang kaadlaw ang nabilin matapos ng voters registration. So sa gyapon kadamong pila pero matsikar balikan naman naton kay chikero naton, no, sa aton iya nga mga kabombo, no. Speaking man sang pag-ulan, syempre diriya sa aton sa Bombo Radio maulan gid sa mga papremyo. Why niya gauntat promo sang bombo? Why gauntat ang promo sang bombo kay saliwat para gid ni sa inyo, no, sa aton iya nga mga kauturan. We have this promo kay para ni sa inyo, para sa aton nga mga kauturan nga why man untat ang pagsakdag diriya sa aton sa mga palatuntunan, no, sang Bombo Radyo, no, kay sa aton nga mga kabombo kag mga ka-Star Nation sa kaluoy sang Dios kag sa aton man nga pag-inupdanay, no, sa paghalong kag pagsunod sa sining ginatawag naton nga minimum health protocols tiamat-amat na nga nagabalik sa normal, debla ang aton nga pangabuhi gikan sa pandemya. Kabay pa magsigi-sigi lang gid, no. So dayon na gid ang Pasko kag syempre madayon na gid ang masunod nga bombo milyonaryo agod may baruan mismo sa adlaw sang Pasko. May baruan naton mismo sa adlaw sang Pasko sa December 25 ang aton nga bag-o nga milyonaryo. So ayari na syempre ang inyo diri nga ginapaabot nga pang last quarter naton nga radio promo, hindi na ni bag-o sa inyo, no, kag bangod nga ini ang nagikan sa Bombo Radio Philippines. Amo lamang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa diin ang premyo mismo syempre ang nagahulat sa mga winners, no, para sa adlaw-adlaw nga cash siyahan. So, nagsugod na kita, pamaton sa inyo sila mga entries sa 1-2 Panalo Part 20. Hambal ko na ganing, hindi na bago sa inyo because ikabyente na naton inika tuig nga promo, no, sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa as per approved DOH FDA CFRR permit number 1553 series of 2021. Again, 6 million pesos in total prizes nationwide. Isa ka winner sang 1 milyon ka pesos cash para sa grand prize. 4 ka winner sang 50 mil pesos per regional winner para sa grand draw. Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao, no? So, ang ato niya guaranteed prizes in 24 key areas. Ang ato niya nga first prize 15 mil pesos, no? Ang ato niya second prize 10,000 pesos. Kag ang ato naman nga third prize is 5,000 pesos. Syempre, sa ato nga daily winners sa kada Bombo Radio kag Star FM station, 3 ka winners kada adlaw, kung 15 ka winners kada semana sa 1,150 pesos bilang total prizes. 500 pesos in cash kag 650 pesos nga gift pack. Lunes, again, tubto Biyernes sa sulod sa 7 ka semana, no? So, agod magpasakop magbakal na sa mga required nga proofs of purchase sa mga sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sining nga lugar. Pagkasugod or again, nagsugod na kita sa aton nga promo sang Sunday, no? So, hulog na kamo kay sa inyo sining nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ang inyo sining nga in-name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So, week number 1 kita, no? Title sang promo, kag ang ngalan sang Bombo Radio Star FM station sa inyong lugar. Isarado nyo, iseal nyo sa mayo ang inyong envelopes
agon hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini adlaw-adlaw. May chance ikaw nga magadaog sang dalag ko nga mga papremyo Lunes tubto Biyernes. So sariwat ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes ng Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sining lugar. Bantayan man ang mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong mga puluyan nga iga-announce sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM station. So sa aton nga daily winners sariwat humarin Lunes tubto Biyernes dapat nakatutok ang inyong mga radyo sa Bombo Radio kag Star FM. Bangod mahimo nga magabutan ang inyong nga entry bilang 3 ka mga daily winners para sa isa instant cash ka gift pack worth 1,150 pesos, no? So, sariwat, 500 pesos nga cash, kag 650 pesos balor sang gift pack. Adlaw-adlaw! May magadaog 3 ka mga winners. Halin Lunes to Biyernes, 15 ni siya ka mga winners, ha? Kada simana, sa susulod iya sang 7 ka simana or 7 weeks. So, ang premyo, amo niyang naghulat sa mga winners. Sa tagsa ka winner, may 6 ka oras. Ha? Take note of this. Sa tagsa ka winner, you are given 6 hours sa pag-claim sa imos niya cash. Ang sekreto, pamati sa bombo, ka-gift pack prizes. Pagkatapos nga ma-announce, ang imos niya pangalan. Sa tiyon nga hindi ka makaabot. No, sa natala ng oras, syempre, magabunot naman kita liwat sang panibago nga winner, tubtob nga maklaim ang tanan nga premyo. So, pamatigid sa Bombo Radio. Maghulog na sa inyo sa mga entries, agad may chance ka mo nga madala sa 3 ka mga palaron nga tagdaog everyday. Magasugod ang paglawag sa mga daily winners sa aton nga mga kabombo sa Lunes, November 1, 2021. So, padayon lang ang pagbakal kag paggamit sa mga produkto kon promo sponsors agud makatipon sa inyong mga proof of purchase. Okay? So, ang aton iya nga proof of purchase nga you are all familiar naman ginalawag naton from time to time sariwat suliton ta lang, no? Kabahin diri Alfonso Brandy, syempre sa mga mister dira, no? Ginakapoy. So, Mrs. Alerto kay ang tansan hindi pag-ihaboy, himua entry. Gets ang lasang hanap mo sa isa ka battle sa bisan na lang nga size ang light, platinum, zero o consolera, isa ka entry. Syempre, yaraman ang paborito naton nga pawn shop and jewelry store, our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, no? So, isa ka coupon sa tagsa ka isa ka gatos ka pesos nga pagbakal sang jewelry watches ako na bisan ano nga pawned item, no? Kay pwede na ka mo makapalilo basta ilo-ilo basta fully vaccinated. So, kadto sa our Florete Pawn Shop and Jewelry, no? And of course, subong nga pandemya kinahanglanon naton sa mga kauturan naton ang ining ginatawag iya nga food supplement, di bala? Food supplement. So, ano dira? Ang imo gamiton, yaragid ang panyawan, no? Panyawan seed, or panyawan basta panyawan manunggal sa aton iya nga mga kabombo. May supplement ka na sa lawas, no? Pwede mo pa magamit nga proof of purchase sa isa ka empty blister pad o kun banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen, makabuhay food supplement capsule o kun panyawan banaba or garlic plus makabuhay food supplement capsule. So, hulog na sang inyo sa mga entries para sa aton nga pinakamasadya nga pamaskwa sa bombo nga bombo milyonaryo, no? Sa masunod naton nga bombo milyonaryo sa mismo adlaw sang Paskwa. That will be on December 25, 2021. 6 million pesos. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na may cash. Siyahan pa. Okay? Sige, so good luck. Good luck sa aton mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Okay, sige. So this time, no, sa mga kauturan nato nag-monitor na sa aton subong aga pa, no? Aga pa din nagamalata, although matulutugnaw do ka namin lang yung balibarikutot, pero tingko yung mga obligasyon kita aga pa or may mga obligasyon kita iya makabiran temprano pa, mas makapaayo gid nga aga pa kita nga magmalata, aga pa kita iya nga magbulugtaw, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Amo ni kining hambal nila, early bird catches the worm. So, bintaha gid kung temprano kita. Okay?
So, subong, kamusta ho daton ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod, sa mga kauturan naton. Makitaan nyo naman subong, no? Kung ano naman ang sitwasyon naton. So, let's say, 28, 29, 30, more or less. 3 days more to go para sa aton nga registration sa extension na niya sang voters registration, pero mabilib ka nga sa kadamo sa gyapon sang tawo nga pila, no? Basta kung sino lang malabutan, amola na ang aton lang na dira, syempre kay concern man kita sa mga tawon nga pila sa gwa, hindi lang mag-ulan kay kabudlay na karon, no? Kuway sila sang pasilungan. Kabudlay gid katama kay dira ang venue sa siniiya nga university, no? So kamustahon ta naman para ma-check ta ang ila sini nga sitwasyon sa subong iya nga aga, no? Kung wala gyapon nagahubas despite nga maulanon aton iya nga tiyempo, no? Maulanon sa subong iya nga aga. So chikero naton ang ining una nga hugnat sa balita sang patrol, no? So mga kauturan to nagapareser na aga pa diri man niya sa syudad sa Bacolod or sa bugos nga probinsya sa probinsya sa Negros Occidental or mangin sa pinakabayan sang pungsod Pilipinas. Iba na balyat baw tani makapauli kami sa Bacolod o sa Negros para mga makapangalag-kalag ba I think kalalag, no? Pero because ang sitwasyon naton to digila pa iway na lang ganay, especially so, no, sa mga kauturan naton bala sa luwas sang pungsod, no? Relax lang anay. Mayo naman ikon mag-sulusulhay ang aton iya nga sitwasyon, no? So, chikero naton, una nga hugnat sa balita sang patrol, si Bombo Carla May Defensor sa pihak nga linya. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, live kita diri subong sa may area sa Lasal, Bomboan, kung sa diin na nagapila diri ang mga pumuluyo para magparehistro sa COMELEC. Bomboan, di makita diri naton pertigid kadamo naman ang nagapila as usual everyday. Bomboan, wala naganubo sa 500 ang nagapila diri kada aga. Di makita diri naton nga bisan nagaulan. Bomboan. Bako pertek damo damo likod mo, Bombo Carla. Amo gani Bomboan, bisan nagaulan, no? Te makita diri nato, no, ang aton sini nga mga kapulisan diri nga bantay. Bomboan nagatungtong na lang sa so may, for example, may taytay na diri di ba Bomboan? Oo. So nagatungtong na lang sa kwansang taytay para ang mga pumuluyo mapalinya sang tadlong Bomboan kay makita diri naton nga naging sila nagabahat no nabala Bomboan, wala nagasunod nga mag-observe sang social distancing. Bomboan ti diri madamo naging sang mga nagapila from here pakadto dito sa may isa ka building sa may Aquino Drive, Bomboan, DS Aquino Drive. So palabot na doctors ang pila, doctors hospital. Naglapaw na to sa doctors? Naglabot na, yes, Bomboan. So grabe ang pilahay diri subong aga ti pila na lang kaadlaw, duwa na lang kaadlaw ma-end na ang registration sa COMELEC diri sa syudad sa Bacolod. So wala na niya extension o kung sa Negros Occidental, so wala na niya extension, Bomboan. So meaning, Bombo Carla, from today 28, 29, yes. 30. So subong adlaw and then may duha ka bilin. So 3 days. Yes. Sakto ka, wala na extension ha. Tiyan mo na gani bala. Amo maning pila, Bombo Carla, tong sang nag-end bala sa September 30 bala? Mo yes, Bomboan. Sakto ginano. Permi kita nabadin, kamuhalin. Amo gani Bomboan kiti sa nakuha naton nga data, no, sa area sang COMELEC, nagsubra na sa ila sini nga data, nagsubra na ang mga nagaparehistro nagaparehistro sa COMELEC, Bomboan. So amo na ang target sa COMELEC gapalang lapaw, Bombo Carla mo. Nagapang palang lapaw nagituod ang Bomboan based sa mga records nila before Bomboan sang wala pa sang pandemic, no. Timiara magiging registration nga patigayon ang COMELEC before sang election, Bomboan. So makita nila nga nagasubra na gid ang mga nagaparehistro, Bomboan. So Bomboan,
Pwede Wala na na sa- makapulo pumangkot naman Bombo Carla sa ila. Amo gani Bombo ano. So itingan nato na mamangkot no. Diri sa mga pumuluyo man. So ang sa diri nga part gali sa Bomboan sa atubang ko mga senior citizens bali na separate na ini sila ya. Para at least no karon magsulod dire-diretso na ini sila sa pag sulod Bomboan. So mamangkot kita diri no sa mga pila diri sa may Comelec kung diin ini sila no. Sini mangkoto naton Bomboan kung kamusta hang ila sinadiri nga pag pila kung ano oras hindi sila padulong diri Bomboan sa area sang Comelec. So sir mayong aga ano oras ka mo diri sir nagpila? Ano oras mo? Alas 2. Din ka mo ma'am alas 10? Din ka mo ma'am nagtinir? Libot-libot lang. Kay basi bakurpyuhan kami. Okay, bawal magiba mo kay may curfew nga Bacolod. Din ka mo alin ma'am? Sa ano lang, Kametal. Mandalagan. Barangay Mandalagan. Oo. Ano ka mga purok ma'am sa Kametal? Barangay Bata. Ano nga purok sa Kametal, Barangay Bata. Barangay Bata. Nga subong na ka mo magparestro. Kay ti sa nagligan na anan man kami sa may Robinson. Dinalagan ay hindi man kami nakat off na kami. Bali na adawan ka mo pila. Hindi na lang kung gani ti tanugon. Pila ka na di ka tuig nga diri nagatinay sa Bacolod. Birth kuya sa Kametal. Kametal, mag-asawa ka mo. Mag-asawa. Anong rason ma'am nga nagparestro ka mo subong? Kay ti ginaano man ko sa mga bata bala kay ti laing ginaibalay nga ng nga nakaparehistro ka. So before ma'am wala ka mo nakaagi buto? Sa Talisay kami transfer lang kami. Saan ka mo diri nag-transfer ma'am? Nang mga 13 years na kami kay may balay kami sa Talisay ti gibaligya to namon. So saan sinila ka mag-transfer dire? Oo. Ay, sang dugay na kami sa Kamital. Dugay na kay dagi kuya wala pa ko na bata. Dira na nagbalik naman ko da. Ang galing kasi ito sa Talisay lang kamo yan nagabuto. Oo. So sinilang ka mo ulit nag-transfer diri ma'am? Oo. So wala ka mo yan nagpalya sa pagbuto yan? Wala. Oo. Diri nag-transfer lang. Oo. So Bomboan na mo na no? Sino kay ngalan nato no? Nang Marielos Martinez. Nag-transfer from Talisay, Bomboan. Ang ako no nag-transfer again Bombo Carla. Nga liwat ma'am nag-transfer ka mo ma'am? Kay ang nabudlayan ko sa una kay na may balay kami sa Talisay. Ti ang bata ko diri pag first year college ang bata ko diri sa Lasal. Ti kabudlay kay ginadulong sugat pa sa namon. Di daw nakabakal kami nagbalik naman ko sa Kamital kay saan ka ba nagbalik ma'am sa barangay? 2008? No, 2008 pa no. Kay first year college na ang bata ko diri sa Lasal. Galing subong lang ka mo yung nagparehistro diri. Oo, nag-transfer lang kami. Okay, so Bomboan, dugay naman ini sila sa may area sa Kametal, so no, kay ma'am. Sino ganyan natin liwat ma'am? Nang Maria Luz Martinez. Maria Luz Martinez sa Bomboan. So no, kay ma'am Maria Luz, dugay naman ini sila sa may Barangay Bata. Galing kay tungod nga na use nyo na nga dito kamo nagabuto sa Talisay. Dito lang kamo anay nga nagabuto. Okay, so Bomboan. So amo to no, thank you gid ma'am. Salamat gid. So amo to Bomboan no, ang isa ka nagparehistro diri o kun isa ka bonante no nga nagparehistro diri sa may area sa Lasal, Bomboan. Oo, so iban nag-transfer. Iban bag-o gid yaya Bombo Carla. Bomboan. Hambal ko iban nag-transfer, iban bag-o gid dyan nagparehistro. Yes, Bomboan ang diri no. Usually ang manhan naton diri nga mga may edad na gid Bomboan amo ang bag-o ako na nag-transfer Bomboan, and then ang iban diri may mga age diri nga mga pamatan-od bala bago lang nag-18. So amo ini sila ang bag-o lang ang parehistro Bomboan. So try naton dito sa may punta naman Bomboan makita diri naton nga kadamo nagkid Bomboan. So grabe, no? Halinderi pakadto sa may Doctors Hospital Bomboan makita naton ang pilahay perte kadamo ang
pila. So makita diri nato na halos tanan diri mga pamatan-on bombo anti diri pa lang na mabalta na nga 100 morning sir. So 100 na siguro bomboan no. Grabe, Diri no? pa lang. So Bombo damo pala? na. Diri kagina bomboan kita ko no. Kamusta isa yung ka- mga, ni mga kapulisan? Okay lang sila. Ako na gani bomboan kiti kung kaisa nagabato pa bala no, naga-insist paged ti amo Bombo di Carlaw, kagina. tanawa bala? Ay nano ni man. Nakita ko gid buto. Yes. Yes, bomboan nakita ko Tuntun gina lang, no naman hindi ka nagatungtong. na-follow ang protocol mag-amos ni ho. Wala man doon sa social distancing da. Amo gani bomboan ti gina ara na gani isa ka pulis sa sulod daw bomboan gina. Kayawan mo na yung sagit ng pulis da, no? Amo gani bomboan ara na sila mismo sa sulod sang pila naga pa-observe sang social distancing ti ano mo na bomboan no pertigi kadamo naga dinasok-dasok na bomboan ti sa gihapon ginasulod na lang gid nila kag itap na lang isa-isa nga mag-observe gid sa social distancing bomboan basta importante pa gid nga magsuksok ini sila sa face mask bomboan kabudlay ko nga daan kung wala naga suksok sang face mask iko ko ni padalo mo man kung wala ka man lang sa may ginakaon no o kung may ako nagainom so ano na lang gid isuksokon mo na lang gid ang imo sini nga face mask di o makita diri naton nga daan nga naga didikit-dikit lang ang mga naga pila diri bomboan. Uman yang sa ilas ang pulis nga social distancing so pero dos ay may gyapon na. Amo May gani gyapon sa bungog ah. Amo gani bomboan no ti amo man suno kay Police Major Gohe bomboan ti ari man diri no ang herpes nga police station for galing nag-assist ini sila sa pag palinya bomboan. Ara gid ang hepe? Yes, bomboan. Oo, din si Sir Dampi Bombo So, Carla. i-try natin si Sir Bomboan, no? Kamusta ka si Sir? Na, ay nag-assist ini siya. Ginataga niya sa instruction na iyaman sini nga mga personnel dari sa may area sa nga Bomboan, asang Lasal, no? Nga tagaan niya sa nga instruction. So, na Bomboan, no? Aligid aga pa, no? Parehas mo ito nagligad kay buslan anay ni Police Major Gohe no si Police Major John Ray Batandan so sa siya diri subong ang hepe sa nga Police Station 4 Bomboan. So kamusta honta lang Bomboan no kung kamusta diri Kita mo subong na si Sir Gilingo? Pilahay. So wala pa diri subong wala ko din nasiklatan subong si Sir Julingo Bomboan basi later pa no masiklatan ta diri si Sir Julingo ngay may isa man sa ka-concern no hang ako ulan-ulan bala ate basang sisil gid ang naga pila diri Bomboan. So Bomboan may gina-istorya pa si Sir Gohe. So far Bomboan mo diri ang sitwasyon no ang sini nga mga personnel sulod na sa linya kag magpa-observe gid sa social distancing galing kiti anho nato no yawa na ini sila sa kagina pa ni mga alas 4 sang kaagahon nagsugod gid